Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 26 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 50 ka mga gin-repatriate nga mga Negrense OFW gin-quarantina sa Cadiz City Isolation Facility. Business Gym Owner sa Bacolod, nagapila nga tugutan sila nga liwat maga-operar sa tion sang General Community Quarantine. Wala nagasuksok face mask kag magsunod sa social distancing, hindi basta-basta nga madakop sang kapulisan bangod wala sang existing nga ordinansa. Balita national issue naton karon nga aga. Nangabay ang Malacañang sa publiko ipadayon nga sundon ang mga tikang batok sa COVID-19 kasunod sang resulta sang sorbe sang Social Weather Station nga 87% sa mga Pinoy ang nagakabalaka sa posibilidad nga isa sa miyembro sang ila pamilya matapikan sang virus. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang pumuluyo kinanglan nga magsuksok sang face mask samtang yara sagwa sang ilabalay, i-practice ang hand hygiene kag physical distancing, subuman ipabilin nga babakod ang immune system. Suno kay Roque nga dapat inihatagan pagtamod sang publiko tob-tob nga wala pa sang baksin para sa COVID-19. Isa ini kapaandam nga dapat sundon sang publiko. Dapat hindi pag-ibaliwala ang tanan-tanan nga paandam sang aton mga eksperto sa ikaayong lawas. Hindi kita magsalig. Hindi kita magsilig nga mabako ng aton lawas kay kung matapikan kita sang among kagaw, masubo man nga hindi ka na pagtugutan nga makapauli sa imo pamilya. I-quarantina ikaw. 14 dias ang lala sina nga pasi pagkatapos sang 40 dias mangin
positibo kagihapon sang among kagaw. So, hindi inilahog-lahog ining pila naton ka mga utod, ginabaliwala ang pagsuksok sa face mask, baliwala ang mga social distancing, namo dihamak ang mga nagkaladakpan sa Bacolod, tag 400, tag 300. Ini nga mga bagay, hindi inilahog-lahog. Hindi naton ini paghimuon nga daw, wala lang nga daw ka-ordinaryo lang nga panahon. Wala pa sang bulong nga nadiskubrihan batok sining kagaw. Hindi pag ipasimpalad, kung daw ma-suicide kay mo ya, hindi pag umira ang iban, kag hindi pag umira ang imo pamilya. Ini mga bagay nga ginapasunod para ini sa kayuhan, hindi lang sang tagsa ka individual, kundi bilog nga pungsod sa kabilugan. Kumalatnan ka, dihamak ang magaantos ini, manglaton-laton ini nga kagaw, labi kaglabaw sa tanan, abyan, tumana ini, para ini sa imo pamilya. Do ano lang ako malatnan kay mo, ang bilog mo nga pamilya, umiron mo. Kung hindi man pag umiron, hindi ka makabalik sa puluyan mo, e-quarantina ka. May lang yapon kung maumpawan ka, magnegatibo ka, kasulod sang 14 dias. Pero kung hindi makakas ang kagaw sa imulawas, ang padulungan sinaabyan, kamatayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkalintangan Responsable at ang balita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa iyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning na. Bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Oy, bulugtaw na kamo. Adlaw ron, pulo pangumpra na kita, luto pamahaw karon dugay-dugay. Samtang ginachikyar naton ang palibot, kamusta na ang syudad sa Bacolod, 53 minutos na kaligad sa takna ng alas 4. Wala na korpyo. Ang aton sini mga merkado, kamusta? Bukas na bala. Kamusta mga presyo? Amoy na ang aton talakayon, sini nga mga tinion, upod sa aton patrol nga nagalagulad na aga pa nabugtaw. Ang sa patrol subong, si Aksyon Edin Aboso. Aga pa nagbugtaw, aga pa naligo, nagpagwapa, aga pa. Para maglibot dire sa syudad sa Bacolod, kag mga merkado. Agod nga idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin, morning. Good morning, Aksyon Fred. Matawhay nga aga sa tanan sa aton mga ka-aksyon dira kay ti
aga pakita action Fred naglibot-libot sa dalanan sa syudad sang Bacolod kag ti do makahambal kabala nga daw wala lang COVID. Wala lang problema kay ti amo ni nga mga inoras tawhay pa nagakatulog pang mga tao action Fred. Mangon nga daga pulaw-pulaw man, pulaw bugtaw man sang hulat sang update kag balita kada adlaw. Hindi lang diri sa bugos nga Pilipinas kundi sa aton man di action Fred sa syudad sa Bacolod, subong man sa probinsya sang Negros Occidental pero ti ari na action Fred kagabi naghambal na ang presidente, si Presidente Rodrigo Duterte angot naman niya sa opening of classes action Fred. Tinagambal siya no vaccine, no classes kuno action Fred. Para sa akon actually din correct ina ya. Correct. Kung wala bulong, wala na klase. Kaya ti anhon man action Fred man sige da sila ka klase nga ti ang kabataan ang ikaayong lawas ang kabataan asang manunudlo kung sang tanan dira ang butang action Fred sa alang-alang kay ti mayo tani ko makita mo ning virus makalikaw-likaw ko kung sagad ka pero ti ang mga eksperto gani na sagad like angay sa mga doktor kag nurses naton nagaka-apektuhan o naga-positibo sa virus action Fred kay ti wala niya pili kay hindi man sa kambal nga oops kumbaga pa bala kay Dora nga swiper go away hindi man pwede mambal nga virus go away nga hindi magpalapit sa imo. That's why action Fred extra super halong gidapat ang tanan. I don't know lang kung ang pagbuot silingon pag sang presidente nga no opening of classes but siling action Fred face to face o kung base i-consider niya man ang ginaduso bala sang iban nga online classes action Fred. Pero kabalo naman kita, kabati naman kita sang sentimiento sang iban especially sa mga ginikanan nga hindi iya kasarang magbakal sang mga laptops or ano nga gadgets nga pwede gamiton kag pagpatakod sang wifi o kung internet connection dira action Fred para maka-intra lang ang ila kabataan sa ginaduso man nga online classes especially plano man ni action Fred sa mga private sector naman iya. Kaya ang kung example action Fred no ma-push through ang klase under DepEd gidyati ang sa CHED and tertiary level ti mapilitan gid ang iba action Fred nga magpatigayon sa online classes because nga ti ang mga manudlo naman sa private naman nga mga buluthuan ang apektado kay wala gid sila sang income pero ti wala labot action Fred sang opening of classes nga ginaistoryahan at palaligban action Fred no sa lokal nga gobyerno nato diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental man kung paano nila akomadahon ang posible hindi gani action Fred no pagdagsa gid iya sa mga pauli nga overseas Filipino workers kag returning residents kay kagapon nakibot ang tanan sa ginpapanaog nga mando sang DILG action Fred nga ti ultimatum sila sa 27 umpisa kagapon adlaw 25, 26, 27 tatlo ka adlaw papaulion ang tanan nga mga ang 24,000 ka OFW sa kada probinsya kung diin man ni sila action Fred kung i-divide mo sakto ang aton nga math 24,000 divided by 3 tatlo ka adlaw 8,000 sa isa ka adlaw action Fred ang papaulion sa kada probinsya sa 1,000 wala pa kita kabalo kung pila dira ang nabilong sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod kay di sa gihapon do sulit-sulit na lang action Fred no nga wala sang coordination proper coordination dito sa national. That's why nga amo man ang ginakibot sang iban nga ay gulpi lang yung gali may abot di kagapon gani action Fred no nagalalain mo na aton nga mga government officials diri mga nga although nga nagapreparar naman sila pero wala sila ga-expect nga grabe gid action Fred kadamo no kay do kagapon na action Fred 4 ka batch kun kuwang sala 4 ka batch hasta magabi na may nagainabot pa nga mga OFW kag mga returning residents action Fred
Kagapon nga ni nagpalayag mo na Action Fred si Vice Mayor Elcid Familiaran nga ti may ara man sila sa mga hotel na kag pension house nga gin-designate para sa mga OFWs nga magapauli. Pero ti ang iban Action Fred kumbaga ara gyapon bala ang bakon nga wala sang coordination may mga talang-talang bala kumbaga sa gyapon Action Fred kay like kagabi ang pinakaulihi siguro to nga repatriates may ara iya sang naimpon nga taga Negros Oriental. I think pito to sila Action Fred. Ano oras nag-abot kagabi? Do mga alas 10, alas 11 na Action Fred. Pasado alas 11, no? Oo. Di ang problema to Action Fred, kagabi, may pito ka taga Negros Oriental ang naka-impon nga nakaupod sa sweeper flight. Di ang natabo Action Fred, ang pito ni nag-ayo nga ti idulong sila sang OWA sa border o kung dito sa Kabangkalan kay ti suno sa ila may nagahulat to nga masugat man kay kabalo naman kita wala daan border crossing kumbaga sa Action Fred no Oriental Occidental do alang-alang yun subong magtabok-tabok that's why amo to nga nagayo sila nga mapakabangkalan na lang pero I don't know lang Action Fred kung ano na tong natabo sa ila kay ti kagabi na ginadiskusyonan pa mo na ang mga bagay kay ti ang aton hindi nga mga local officials wala naman niya nakabalo nga may mga taga Negros Oriental pagidgali nga manag inabot Action Fred. Sambot silingot siya na Action Eden kung Negros Oriental ang magadulong siya na ang probinsya. Posible Action Fred or ang OWA mismo nga amo gid ang naga-coordinate na Action Fred no sa kada LGU. Ti kagabi dumiara 156 passengers, 91 dire from Negros Occidental, 7 from Negros Oriental, kagang iban Bacolod City na Action Fred. Ti kabalo naman ang tanan nga ini nga mga flights, ini nga mga repatriations Action Fred, ang gina-arrange man o kung ginapadala man sa National IATF Action Fred base man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero tayo wala labot na Action Fred sa nagapamangkot man bala although nga sige repatriates tayo may mga super flights man na iya ka gina-arrange nga mga sa tugong malasakit vessel na Action Fred nagpalayag naman niya nga kung ti ordinary nga mga biyahe wala pa sang kasiguraduhan kung makabalik na ang biyahe sang tanan nga sea kag air travel pagwa kag pasulod sa syudad sang Bacolod umpisa sa Hunyo 1 kay kung madumduman sa Action Fred yun pa isol nga kay both si Mayor Bing Linardia kag si Governor Eugenio Jose Lacson nagpangabay gid nga ti imbes nga May 18 to bala mo magabalik ta ni Action Fred ang biyahe pero tinagpamalabag sila hindi lang anay although GCQ ng areas Action Fred pero ti suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran magahulat ang syudad sa panibag-o naman nga guidelines nga ipagwa sang National IATF against COVID-19, subong man ang ilawag nga lugar nga ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Di sa pihak nga wala pa sang guidelines Action Fred, din pahayag ni Familiaran nga nagpatigayon na sang pagsapol ang syudad, angot man sa kung ano ang matabo in kaso nga ang Bacolod kag Negros Occidental ang malakip sa ipaidalom sa MGCQ naman Action Fred. Ti sa naiboloan ang Bacolod kag Negros Occidental ang nakapaidalom sa karon sa GCQ o kung General Community Quarantine tubtub sa Mayo 30 apang ti ginapelar nanday Bacolod City Mayor Evilio Linardia kag kay Gov Lacson hindi lamang pagpahanugutan ining air kag sea travel tungod sa kabalaka nga matuga ini sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Kahit ikagapon Action Fred, isa pagid ka OFW sa syudad sang Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 60,
ang ginpagwa subong kon kahapon, Action Fred, positibo sa virus ang 41 years old nga lalaki nga OFW nga karon naka-facility quarantine, Action Fred. Wala pa nibaloan kundi ang address ang ika-13 nga COVID-19 patient sa Bacolod. Kag sa karon, Action Fred, kung sa kabug-usan, ang syudad ang may 13 ka COVID-19 cases. 7 diri ang nagka-recover, 3 ang napatay, kag 3 ang aktibo nga kaso sa gihapon, Action Fred, diri man sa aton. Kung sa Euron, sa Western Visayas, may 108 ka mga kumpirmado nga kaso, 74 ang naka-recover, Action Fred, kag 10 diri ang mga nagkalamatay, Action Fred. Sa ato naman nga nagapanguna nga presyo nga presyo, Action Fred, sa mga balaklon sa bahay naman sang Burgos Public Market. Ang rabanos, Action Fred, ang naglambot sa 50 pesos ang kilo. Ang luya 180 ang kilo, dumahal-mahal gid, Action Fred. Ang ampalaya 80 ang kilo kun margoso. Ang patola 80 ang kilo, ang talong 80 man ang kilo, Action Fred. Ang kapayas nga binilog lang sa una magbakal, subong kinilo na 40 ng kilo, Action Fred. Ang patatas 90 pesos ang kilo, ang carrots 1 kagatos ang kilo, kamatis 60 kada kilo, ang okra 1/5 kada isa. Ang aho, 160 ang kilo, sibes Bombay, 80 ang kilo, ang pidada, 180 ang kilo, ang paitan, 140 ang kilo. Oh, nadula. Si Action Eden Aber, punta-kunta sa aton special communication, no? Sa mga presyo sa merkado. Arana, balik siya. Okay, Action Eden, come again. Action Fred, kilabanan sa mga isda man nga baligya dito sa Burgos Public Market. Ang barot naglambot sa 150 ang kilo, ang mataan 150 ang kilo, Action Fred, kag ang lobo-lobo ang yara karon sa 140 pesos ang kilo. Sa aton mga ka-action, Action Fred, nga padayon subong ang COVID-19 pandemic, dapat ikaayong lawas, dapat gid naton nga halungan rason nga mag-inom sang epektibo nga food supplement. Ang mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na magun mayara ini isang extracted nga mangosteen, malunggay, margoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag Santon Plus Gold na mabakalang sa mga butika. Kag mas namin Action Fred nga pangkontra gid sa COVID-19 pandemic, ang vitamin C wala labot pa maayo ini sa lawas. May ara ini isang 26 mg vitamin C, amo ini ang CL-pito-pito. Gapabas po gini Action Fred sa immune system, kag dapat likawan ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water plastic bottle o kon sa lapad nga bottle. Magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon mga parmasya, bagon nga laking CL-pito-pito, laging panalo. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action, Ila Naboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na sa aton mga kauturan, hindi magkalipata ang konsultasyon importante kayo. Agon matsikyar naton ang aton lawas adlaw-adlaw nga tanan, dipinsa dire, dipinsa dito. Mabakod nga lawas ang kinanglano naton. Kadto kabuda sa Life Extension Clinic. Abierto sila. Alin alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Pero importante sa tanan, makabakal kamo sa ila produkto. Ang produkto bala nga makapugong sa anuman nga pamalatian nga magtapik sa aton kalawasan. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang cancer, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Mabakal ini sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod,
ang Life Extension Clinic Aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, 50 ka gin-repatriate nga ni Grincy OFW gin kwarantina na sa Cadiz City Isolation Facility. Balita Kapitolyo. Italian City Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Kahapon sang hapon nagabot na ang 50 ka mga gin-repatriate nga Negrense Overseas Filipino Workers o kon OFWs sa St. Andrews Park Place na hamtang sa barangay Tinampaan, Surad sa Cadiz. Ini nga lugar ang isa lamang sa mga COVID-19 isolation facility sa Negros Occidental. Ginaantisipar nga ini nga isolation facility ang madugangan pa sang mga OFWs kag non-OFWs nga mag-abot diri sa Negros Occidental bagod man sa mass repatriation. Maduduman nga nagligad nga adlaw mayaraman sang 66 ka mga Negrosanon ang nag-abot kag 68 sa mga ini ang gindiretso naman sa isa pa ka quarantine facility sa probinsya nga amo ang Mamukal Resort sa Barangay Minuyan, Banwa, sang Morsya. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Mabalik kami, duga nga mga isyu, duga nga balita, pagkatapos ining 5 minutos nga paid program.
Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:19. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. O kape-kape ka mo da, Dr. Alfred's Green Coffee. Ini siya, wala kalamay, natural sweetener siya. So kung may mga diabetes ka, amo ini ang bagay sa imo nga kape para gini sa bilog nga pamilya. Manami ining Dr. Alfred's Green Coffee kay pwede pati sa kabataan kay non-acidic, non-addictive siya nga kape. Hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok. Namin siya kung bugat ka kayo, pwede mo siya magamit kay may ari siya metabolism booster nga makabulig patunaw sa inyo ginakaon. Dr. Alfred's Green Coffee para sa bilog nga pamilya. Loaded ini siya sang phytonutrients, magabulig ini siya nga magkakasang mga hilo sa aton lawas, toxin sa aton lawas, kay panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Daw talakayo na. Pungkuan na sa hearing ining prangkisa sang isa ka television network ang ABS-CBN. Nami sini kay mabatian ang pabor kag hindi pabor. Importante pagid bangod hindi lang kay provisionary ang mahimo ihatag sa among television network, kundi posibilidad kung masabatanan kag klaro ang isyo, matagaan siya posible sang 25 tuig naman nga prangkisa. Kaya nagligad nga simana na ibalan si Senador o kon si Speaker Alan Peter Cayetano nagpalayag nga ang House leadership nag-desider nga hiwaton ang hearing sang among hagna kag hindi lang nga provisional sa nasiling tana kundi prangkisa gid nga magalawig tubtob 25 katuig. Pero ini siya nagakinanglan pa sa idasod-asod nga hearing. Tubtob nga makalabot na sa desisyon ang Kamara. Dua ka bagay. Ihatag liwat ang prangkisa o kon hindi na. Kon matabo nga mapasar ang prangkisa sa Kamara, ipasa sa Senado. Wala niya problema ang Senado. Sigurado, aprobado ang prangkisa. So, ulat-ulat ang mga empleyado, gahawa-hawa ang ila pangginawa. Kung ano ang matabo, siningkaron hearing sa Kamara. Kaya maghalin ini sa Kamara mo. Kaya siya lang ang may otoridad nga maghatag prangkisa sa tanan nga telebisyon kag radyo sa bugos nga Pilipinas. So mas maayo man na. Kung mas temprano matalakay, sige-sige, ang pagtalakay tub-tub, madesisyonan. Mula ugaling ina, kung ikaw empleyado ina, sa among television network, ang tanan nga mga empleyado da, ang ila ginawa, tagaliog man, gahawa-hawa, kung ano ang mangin resulta. Ipangamuyo lang ninyo nga kabay pa, nga maayong resulta, matagaan kamo 25 katuig naman
nga prangkisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ang proud Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa Time las 5:27 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita ba fitness gym owner sa Bacolod. Nagapila sila, tugutan sila nga mag-operar sa tion sang General Community Quarantine. Detalye siya upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May nag-action, Fred, nag-apilar ang mga tag-iya sang fitness gym diri sa mga syudad sa Bacolod sa lokal nga pangaluhan sa Bacolod City Action, Fred, nga nagapangabay nga kon mahimo tugutan sila nga liwat nga mag-operar sa ila sini nga negosyo sa idalom sang General Community Quarantine o kon GCQ Action, Fred. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familyaran ang chairman sa Bacolod IATF nga damlaglag Action, Fred, nagpakigsapol si Familyaran upod ang mga tag-iya sang fitness gym nga nagpabutsyag sa ila sini nga concern nga
isa man ang ilang negosyo sa naapektuhan sining COVID-19 pandemic. Kung madumduman Action Fred, sa idalom sa Executive Order No. 35 ni Bacolod Mayor Bing Leonardia, ang mga fitness gym ang nalakip sa Category 4 sa mga negosyo nga ginadilian pa nga mag-operate sa idalom sa community quarantine. Sa bahay ni Familyaran, iya dirigin siling nga mayara sa isa ka konsihal ang magapasar or mag-author sa isa ka resolution Action Fred nga magapangabay sa National IATF nga kung mahimo makonsiderar Action Fred ang pag-operate sang fitness gym. Ginpathagban sang vice-alcalde nga naghatag man sang assurance sa mga negosyante nga ila tumanon ang minimum health standard sa pag-operate sa ila siling nga pasilidad kagay sa pag-usar sang face mask, pag-disinfect kag pagpatuman sang social distancing. Mga gym owners, and that nag-appeal man sila but ang forward na natin ang i-request na siya now and the dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familyaran. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Yari na mga kaaksyon ang 5 ka healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka kapsul Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang makabulig para malikawan ang cancer, pinakamaayong nga antioxidanta, nagapanubos ang kolesterol, naga-detoxify sa aton lawas, immunity booster kag iban pa. Mas pabaskugon ang aton lawas pagi sa paginom sang Santon Plus Gold nga himo sa 100% herbal extract, safe kag epektibo. Ang Santon Plus Gold ang mabakal sa mga butika. Kag syempre aton man gina-recommend ang pinaka-healthy nga kape, amo ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend mga kaaksyon sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa madamong nga balatian kang isang cancer, nagabatol sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure kag nagapabuliga para mapabakod ang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayaraman sang healthy nga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GAS7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami dugang nga balita pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang mga aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Philippine Standard Time, las 5:45. Diri kita. Wala na kasuksok sang face mask kuno kag magsunod sa social distancing. Hindi basta-basta madakop sa kapulisan bangod wala sang existing nga ordinansa. Detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Freddy, di basta-basta nga makapangdakop ang mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sa mga utod daton nga wala nagausar sang face mask kag wala man nagaobserbar sang social and physical distancing action Fred. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Police Major Edison Garcia nga wala sa mga ordinansa ang mga lokalidad action Fred. That's why ang ila sini ginahimo diri amo ang pagpangsaway gid lamang nga magsuksok sang face mask kag mag-observe sang social distancing kung makita nila ang ini nga mga persona. Apang kung hindi pagin mag-protection Fred, ila na pagagamiton ang disobedience naman iya nga case agod nga madala nila sa police station ang ini nga mga persona action Fred. So far halin sa nag-umpisa Mayo 16 ang General Community Quarantine sa Bugos nga Negros Occidental lakip ng syudad sa Bacolod. Dito sa Negros Occidental action Fred daw wala pagid sila may nadakpan damo-damo magluwas sa aton nis Bacolod nga tuma nakadamo action Fred. Pero sulo kay Garcia, as long as nga makaya nila nga masaway, ginasaway gid lamang nila. Pero nagahangyo ini siya sa publiko nga dapat sundon gid kung ano ang pagsulondan karon nga ginapatuman sang otoridad akon malikaw sining COVID-19. Inabalita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred naglambot sa 254 naman ka mga violators diri sa syudad sa Bacolod. Ang gin-aresto kon gin-hold man sang aton nga kapulisan bangod nga sa paglapas sang in relation man action Fred no sa Executive Order number 35 ni Mayor Bing Linardia kag ini nga mga operasyon na simultaneous operation action Fred ang implementasyon man sang pagsuksok sang face mask subong man sang social kag physical distancing. Sa Police Station 1 action Fred apat direng nagkaladagpan, 17 naman sa Police Station number 2, 21 sa Police Station number 3, 18 sa Police Station number 4, 39 sa Police Station 5, 14 sa Police Station number 6, 30 sa Police Station number 7, 31 sa Police Station 8, 27 sa Police Station 9, 23 sa Police Station number 10, tatlo naman action Fred na aresto sang Bacolod City Mobile Force Company, kag 27 naman ang i-action Fred ka Mobile Patrol Group. Naibalaan action Fred nga ti ang mga violators ang ginahold sang 12 ka oras ginapahamtang dira sa kada police station kag after sang 12 ka oras ginapapauli man apang ti kabalo naman kita nga nagpalayag ang aton nga kapulisan nga pasakaan sila sang kaso in action Fred sa bangod man sa paglapas sang paglapas sang existing man nga lay action Fred base sa gihapon sa Executive Order number 35 ni Mayor Linardia. Samtang action Fred, isa ka shooting incident naman niya nagluntad pasado las 7 kagabi sa Purok Manzanilla, Barangay Old Sagay, Syudad sang Sagay. Sa initial nga impormasyon kagabi nga nakuha gikan kay Police Major Antonio Benitez Jr. nga mong hepe sang Sagay City PNP ang may biktima ang may pila sa nalikod nga bahin sang iya nga hawak apang yara naman sa stable nga kondisyon. Kagabi action Fred no ginahibalo pa man kag padan pang investigasyon sang kapulisan kung ano gid ang tunaan sang sining insidente subong man ang pagkilala sa biktima. Action Fred para sa complete game management sang inyong liver detox mag DX 500 sa kada adlaw. Ang DX 500 may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man ang may active ingredients, phytochemicals kag antioxidants mangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag DX 500 capsule sa kada adlaw. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Gamat amat us-os pero sobra gatos. Nagligad nga 3 adlaw kag 300, kahapon 300, subong sobra 200. Puertegya po no ang pasaway sa pila naton ka mga kauturan. Diri kita ho 26 mg vitamin C nga CL7. Amoy ning gamitan ninyo para nga magbakod ang lawas ninyo, likaw kita sa kung anuman nga pamalatian, pugong kita sa anuman nga kagaw nga magtapik sa aton lawas. Kaya kung mabaskog ang lawas, wala sang balatian nga mahimo magtapik ka sa aton sini kalawasan. Bangod sining kaepektibo, sang CL7, madamo ang luyag magkompetensya. Di may lang kung tani kung magkompetensya ka, kung hindi piki. O galing, ang pila sini nga nagalibod sa pamalay-balay, ini balang ginasunod sa mineral water, plastic botilya, subong man botilya sang lipid,
ti delikado. Kay posible, piki ina. Kung ang produkto mo maayo, ginasunod gid man. Pero kung piki, delikado. Paano ka makasigurado nga hindi piki ang CL77 nga mabakal ninyo? Of course, bakal kamo sa masaligan nga mga butika kag parmasya. Ina sigurado, orig ina nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital, at Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.